Upod ka sa akon, bag-on ang kalibutan. Upod ka sa akon, bag-on ang Negros. Upod ka sa akon, bag-on ang batasan sa mga taga-Negros. Upod ka sa akon, bag-on ang batasan sa mga Pilipino. Subo nga naman siya ganyo ang pagbag-on natin. Amat-amat, tungod sa pulong sa Diyos, ginahagad ka sa Ginoo. Ngang imo nga kapoy, amo ang saksi sa ginbaton ng pulong. Ngang Diyos na ginaalagaran mo, buhi, nga nagbag-o sa imo kapoy. Ang paghari sang Ginoo sa amon tagsa katagipusoon, ang paghari niya ginabaton naton sa aton tagipusoon. Kanagapangamuyo kita nga ginbaya niya, ihulog niya sa pungsod Pilipinas. Ganit tanan kita nga nagbaton sa sinang buhi nga pulong sa Ginoo. Ginahagad niya kita magsabog kabuupod sa akon. Sang pulong nga magabag po sang batasan sang katawan. Lakat kamo kag isabog ang buhi nga pulong sang Dios. Ang tagsa sa aton ginahagad niya nga magsabog sang buhi nga pulong ni Jesus. Upod ka mo sa akon, kag isabog naton ang pulong sang kapoy. Upod ka mo sa akon, sining sang Ginoo, kag magsabog sa sinang pulong nga magabag-o sang batasan sang tao. Mga utod, liwat kung walang Espiritu sang Diyos sa imo, pati wara kabuhi mo. Pero kung arang Ginoo sa imo, gusto kagid na mabuhi nga nagasunod sa Ginoo. Kaya na nagasunod sa Ginoo, ang bendisyon niya yara, bendisyonan niya ikaw, nagahatag sa malawig nga kabuhi, nagahatag sang kaalam, nagahatag sang kabunang kabuganaan, ang bendisyon sang Ginoo. Magtanong kita, sang bindi sang Dios, kagimuon ta ang bilog nga Negros, ang bilog nga Pilipinas, ng ilabatasan maging pareho kay Kristo, pero magasugod sa imo, magasugod sa imo, magasugod sa imo. Thank you, Jesus. Magasugod sa imo. Masugata ko yan ng Diyos, kag bayluon niya ang batasan ko, mabaylo niyang batasan sang amon panimalay. Pag umabaylo ang batasan sa inyong panimalay, hinapanilagan ka sang upod mo sa panimalay. Kung bala ang imo nga batasan nagabaylo, kilala kita nila. Pero kung makita nila na nagbaylo batasan pa, sila na mismo ang mag-aupod sa imo. O Jesus, kaya imo pagpaubos sa ila, ang imo pagangop sa ila, pagapakilala ng imo Diyos nga ginaupdan, Diyos ang pagidait, Diyos nga mapinatawaron, Diyos nga maluluyon. Gani ang imo ginabuhat, ang imo aksyon, mensahe sang Diyos para sa ila.